Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. 5 kapulis ang Police Station 4 nagpositibo sa COVID-19. Siyudad sa San Carlos, nagapanguna sa gihapon sa may madamong aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Balita National, DOH nagapelar sa mga senior citizens nga hindi na magwa kag magpila sa mga community pantry. Pag-impon sa lain-lain nga bakuna, malawig na nga practice sunod sa vaccine expert. Balita International, India nag-apelar sang bulig para sa dugang nga oxygen tanks. Sa sports balita, Golden State Warriors ginpierde ang Denver Nuggets sa ilahampang kahapon. Ngayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Abril 25, 2021. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga minaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Lesais Jazz Action Radio Philippine Standard Time. Kagantis ang Balita National, yari ang update sa Bagyo Bising. Last 3 kay nasang kagahon ang sentro sang Tropical Storm Bising ang nakitaan sa 1,315 kilometros na silangan sa extreme northern Luzon. May dala nga kabaskugon sang hangin nga 75 kilometros por ora malapit sa sentro, pagpagmadlos nga 90 kilometros por ora. Nagahulog ini pasidlangan pabagatnan sidlangan sa kadasigon nga 25 kilometros por ora. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod, ang mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bagod sa localized thunderstorms. Mahina itubtub kasarangan nga huyop sang hangin, gikan namin hana katundan ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, ang mangin makanay, tubtub kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang adlaw nagbutla kay na 5:33 sang aga kag magatunod 6 sang gabi. Ang temperatura sa isla sang Negros yara sa 26 tubtub 32 degrees Celsius. Kag detalye na balita lokal. Nagpositibo sa COVID-19 ang 5 ka pulis dalang hepe sang Police Station 4 nga si Police Captain Junray Batadlan kag iya sini asawa. Gindala na si Batadlan upod ang iya asawa kag 4 ka pulis sa quarantine facility sa Barangay Aluhis, syudad sang Bacolod, daguri paidalom sa 14 days quarantine. Ginpaidaloman sa swab test ang 30 ka personnel sa Police Station 4 kahapon sang aga. Sudod kay Police Captain Junray Batadlan katunga sang Police Station 4 ang temporaryo gin-lockdown. Nagapati si Batadlan nga ang virus ila nakuha mismo sa police station. Si Police Lieutenant Ricky Kayaw ang temporaryo nga officer in charge sang Police Station 4. Hindi maapektuhan ang operasyon sang Police Station 4 sa pihak sa pagpositibo sa COVID-19 sang 5 ka personnel sini. Sudod kay Lieutenant Ricky Kayaw, Deputy Chief of Police ang Police Station 4, bukas ang istasyon para magbaton sa mga blotter kag reklamo pero sagwa lamang sila makaakomodar bilang precautionary measure. Dugang pa ni Kayaw, may napulo ka pulis ang naga-home quarantine sa karon kag nagahulat sang resulta sang ila swab test. Sa rimbaluan nagtala na ang Bacolod EOC sang 2 ka weekend para sa surveillance testing sa tanan nga pulis sang Bacolod City Police Office kag iniya mag-umpisa subong nga weekend kag sa masunod nga weekend.
Wala, sir, functional man dyan. Punta na ng aton nga station. Baligin, kwanta lang, min pwede talang ang mga sululod lang ang mga sibilyan. Nga dalas na anay sila tagwa. Mas ang ini nga transaksyon nila nga kwanta lang anay tagwa. Kabagin sang pahayag ni Police Station 4, Deputy Chief of Police, Lieutenant Ricky Cayaw. Nagapanguna sa gihapon ang syudad sa San Carlos sa may kadamuon sa aktibo nga kaso sa COVID-19. Sa datos sa ginpagawa sa Negros Occidental, mayara sang 280 ka aktibo nga kaso. Ang amo nga syudad kag zero naman ang banwa sang Don Salvador Benedicto. Sino kay Mayor Rene Gustilo ginatinguan sang lokalidad nga mapasiguro nga kontrolado ang ila sitwasyon. Dugang pa ni Gustilo, naga-average sila sang 20 tubtub 30 ka nag-aalayo. Apang may nagdugang man positibo nga hindi magnubo sa 20. Nagapati ang alkalde ang rason sa pagsaka sa kaso sa ila. Among tuman nga kahalog sa border sa probinsya. Sa pinakauli nga datos ng Negros Occidental sa Abril 23, 2021, may 2,285 ka aktibo nga kaso, 10,493 ang kabilugan nga kaso, 8,060 naka-recover, kag 248 naman ang nagkalamatay. Naglabot na sa 33,818 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sa 368 ka bag-ong infections. Nanguna ang Negros Occidental nga may 171 ka local cases, 7 ka LSI kag 1 ka ROF. Ginasunda naman sa Bacolod City nga may 97 ka local cases, Capiz nga may 39 ka local cases, probinsya sang Iloilo nga may 17 ka local cases kag 2 ka ROF, Antique nga may 18 ka local cases, syudad sang Iloilo nga may 12 ka local cases kag 2 ka LSI, kag Aklan nga may 2 ka local cases. Samtang 324 ang bag-ong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 28,021. Nadugangan naman ang duha ang nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 862. Magapatigayon sang duga nga pagpangbakuna sa mga senior citizens ang lokal nga pangluhan sang syudad sang Bacolod sa masunod nga semana. Sino kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center o kon EOC. Ini ang instruction nga ginpapanaog ni Mayor Evelio Biglinodia kasunod sang pahanugot nga ginhatag sang Department of Health Region 6 sa diin. Mahimo na gamiton ng syudad o kon sang syudad ang vaccine nga kuntani intended para sa second dose sa mga medical workers. Nagalao man ini nga maghimo makalabot sa 1,000 ka mga senior citizen ng ilang mabakunahan masunod nga semana, labi na ang mga nakakompleto sang registration paagi sa online. Ginahingyo naman sang Bacolod City Emergency Operations Center ang mga organizers sang community pantry nga makig-angot sa ila agon mapasiguro nga wala sang may malapas nga health protocol kag hindi makatugas ang problema labi na sa trapiko. Ginhimo ni Bacolod City Administrator ang paghingyo kasunod sang natabo nga pagpauntat sa isa ka community pantry nga ginpahamtang sa tubang sa isa ka isolation hotel sa diin. Nakit-an ang pagginutok sang tao base man sa nakit-an nga mga litrato. Suno kay ang wala naman ginpakakas ang community pantry sa baylo ginobligar ang mga organizers nga kinahanglan sundon ang protocol labi na ang pag-obserba sa social distancing. Ginabi-abi naman sa mga negosyante sa syudad sang Bacolod ang anumang development sa politika labi na kung madayon ang posible pagpapili ni anay Congressman Albe Benitez sa anumang lokal nga posisyon sa palabuton nga eleksyon. Suno kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, kaangay sang negosyo ang sitwasyon sang politika bangod sigurado nga magahimo sang maay nga performance ang tagsa ka mga opisyalis sang gobyerno. Nagapati man si Carbon nga kun mayara sang panibago nga grupo sa oposisyon nga magatuhaw sa syudad sang Bacolod, matagan man sang ligwa ang mga botante nga makapili sang ila kandidato nga pagasuportahan. Paglantaw namon kanami gid man nga may iban man nga tawo nga pilian bala pag hindi man nga may tawag bala de kung sa negosyo bala kung monopoli gisa ang negosyo ga pigaw ang serbisyo ga mahal pa.
Kabahin sang pahayag ni MBCCI Chief Executive Frank Carbon. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga siya mismo hindi pa sigurado kung magapapili sa Mayo 2022 nga eleksyon. Suno kay Familiaran, malayo pa ang eleksyon kag madamo pa sang options kag mga posibilidad nga magaabot. Dugang pa sang may nakabalo o kung wala pa sang may nakabalo sa matabo sa maabot nga eleksyon kag kung ano ang kapalaran sang tagsa ka mga politiko. Ginpalayag naman ni Familiaran nga hindi man kontrolado kung sino ang mga kasumpong kag nakadepende na sa mga botante kung sino ang ila ibutang sa puwesto. Sa Balita National, DOH nagapilar sa mga senior citizens nga hindi na magwa kag magpila sa community pantry. Pag-impon sang lain-lain nga bakuna, malawig na nga practice sunod sa vaccine expert. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sining. Ang balitang ito. Alright, good morning mga ka-aksyon. Happy Sunday everyone. Dali lang gayad, okay? Sa nagaupod sa aton subong nga aga, mayong aga gid kay Anthony. Uy, congratulations Anthony ka early kay Anthony ba? Doon nakibot man ko nga early si Anthony ba? Good morning Anthony. Kanamit gid sang kapayas ni Anthony nga ginatag sa akon all the way from Kawayan. Thank you Princess. Kay Dennis Richard Tiboroma. Uy, doon nakilatan bala si Dennis. Doon kay di ba patihan ang iya ginapang comment. Good morning, Dens. Dra sa may San Enrique. Kay Pangga R.R. Rehinio. Good morning, kumare ko sa umaga, kumare ko sa ulto, kumare ko sa gabi, hasta buwas sa aga. Temprano, gitsabla ko na itong chat ya sa akon man. Wala ko nakita. Kay uli ko na nakita nga nag-chat siya, pero way ko nabasa kung ano gitong kabilugan niya hambal niya sa akon. But anyway, good morning, R.R. Basahon ko lang na karon after program. Kay kumparing Bia Jonathan, good morning man. Greet niya lang si Ma'am Vanessa Mayo. Uy, si Ma'am Van, I think nakabalik na from Las Vegas. Good evening. Good evening sa ila dito. Kaya Teresita Gasataya Talion, good morning man. Joshua Sagaysay, good morning. Kay Tia Kim Iriman, good morning sa Imatia. Kay Pinky Terwell, happy Sunday morning, Aksyon Dorel. Watching live from Villamonte. Kay Eva Gradas Baterna, good morning man. Lalaine Meneses. Kay Jaya Mateo Baynosa, good morning man sa imo. Watching from RNB Pharmacy, Bantayan, Kabankalan. Salamat, you're welcome. Hello, Ma'am Van! Back in Minneapolis, Minnesota na. Ay, yes! Kamusta mo bakasyon sa Las Vegas, Ma'am Van? Doga enjoy ka gito? Oo, grabe. Nag-south-south to si Ma'am Van sa, saan to tawag to Ma'am Van? Street dance. Kay Mary Grace Eugenio Fermin, good morning manang Mary Grace. Kay April Masbate, good morning man. Joval Trinidad, good morning sa imo. Dra sa may Kabankalan City, may lang nga pagpamati, salamat. Kay Mosabe Magellan, good morning. Kay April Masbate, happy Sunday. Kay Maninoy, Michael June P. Season, good morning sa imo. Monitor from Metro Villa Subdivision, Valenzuela City. Have a blessed Sunday sa tanan nga members sa Energy Fans Club. Good afternoon kay Ma'am Kelly Jelly, Ma'am Vanessa Mayo, Sir Noel Amar. And thank you gid Maninoy sa imong mga donation sa sa amon nga mobile community pantry. Kaya Lads Hara, good morning. Pa-shout out kay Erwin Flores, kag Nonoy Flores ang Limbo, Bago City. Teresa Luxin, good morning dra sa may Kuwait. Kaya Sir Alex Monteza, good morning sa imo. Both your smells terrific. Kalain. Energy. Yes. Good morning. Kay thank you gid Sir Alex sa imo pagkanto kahapon. Grabe nagtiner gid siya hasta oras hapon na una pa ko nagpuli sa iya. Kati early man ko nagbugtaw mo kay kami to yan nanindahan gid yan action dyan sang inoghatag sa among community pantry nga mga utan bala. Kaya so ginkapoy ang mananay naguna puli. Kay Miss Homa Lumena, good morning. Ernie Odasco Lidas, good morning man. Kaya Christ Carry Paul Javier Tanatan, good morning, happy Sunday. Please stay safe, God bless us all. Ang manok na pink kaya wala siya gihala, nakapautod parong niya. Kasabad. Fatima Gilasing or Hilasing, good morning.
Okay. Sino ang ara sa likod ko? Ang manok nga pink. Kasabad sa manok nga pink. Wala mong gindala kahapon ng manok nga pink. Rhea May Ladio, good morning. Kay Payong Gayong or Payong Ngayong, Renan, good morning sa imo. God bless. Okay, sige. Kay Fatima Helasing, Miss Carol Montoya, good morning man. Donna Navarte Macario. Kay Jack Pinonggan, Teres Impronyong, good morning, kid. Okay, standby for Balita National. Sunday edition sa Aksyon. Let's Size 24 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Nag-apela si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa mga senior citizen nga hindi lamang magwa sa ilapulian para maglinya sa community pantries. Ginhimo ni Vergere ang apelasyon matapos ginatake sa korason ang isa ka senior citizen samtang nagalinya sa community pantry nga ginorganisa sang aktres nga si Angel Locsin sa syudad sang Quezon. Ginpanomdom ni Vergere nga ang lugar nakapaydalom sa Modified Enhanced Community Quarantine sa diin, ginadumilian nga makagwa ang mga senior citizen para sa ila safety. Una diri isa ka 67 anyos nga lalaki nga ginkilala kay Rolando de la Cruz ang ginatake sa korason kag napatay samtang nagalinya sa community pantry nga ginorganisa ni Locsin sa Barangay Holy Spirit. Ang balot vendor ginreport nga naglinya sa venue pasado las 2 pasang kagahon. Nagpangayon na sang pasaylo si Locsin sa insidente apang wala naman sa may ginbaso lang pamilya de la Cruz. Ginaimbestigahan na sang kapulisan ang natabo. Ginpayag sa isa ka vaccine expert nga ang pag-impon sang lain-laing nga bakuna malawig na nga practice sa medical field kag wala nakahatag sa anuman nga halit sa pihak nga wala pa sang clinical trials angot sini. Suno kay Philippine Foundation for Vaccination Executive Director Dr. Lulu Bravo, makapila na ini ka beses natabo sadto kag hindi lamang sa COVID-19. Dugang pa ni Bravo bilang isa ka pediatrician ilaman na obserbahan nga nagakatabo ini sa mga kabataan. Isa sa ginihemplo ni Bravo amo ang pneumococcal conjugate vaccine sa diin mahimo gamiton bilang alternatibo sa PCV13 kung ang magkulang sang supply ang PCV10. Target naman sa mga researchers nga makapatigayon sa clinical trial sa ivermectin bilang bulong sa COVID-19 sa katapusan sang Mayo. Suno kay Dr. Jaime Montoya, Executive Director ng Philippine Council for Health Research Development ng DOST, target sa ahensya nga makaumpisa sa katapusan sang Mayo kag mahimo magguang resulta pagkaliga ng 6 ka bulan kung madasig man ang pag-recruit sang pasyente. Antes ang pagtuon kinahanglan sa mga researchers ang madabong approval sa nagkalain-laing ahensya kaangay sa Food and Drug Administration, Ethics Board kag iban pa. Dugang pa ni Montoya may consent forms nga ihatag sa mga pasyente nga maga-intra sa clinical trials. Kag sa katapusan nga Balita National, ginapahanumdom sang Department of Foreign Affairs ug DFA sa publiko nga wala ini nagausar sang social media labi na ang pagkumpirmar sa passport appointments kag ginpahayag nga wala ni ginapanugutan. Sa advisory, ginpahayag sang DFA nga mahimo lamang patigayon ang aplikasyon sa passport para sa paagi sa official appointment system. Wala na mensyonar sa ahensya kung may nabaton silang reklamo angot sa tanyag nga passport appointment sa social media. Apang ininagwa matapos nga nagapabilin sa karon sa modified ECQ ang Metro Manila, kagkaiping mga probinsya Rizal, akong probinsya sang Rizal, Laguna, Bulacan, kag Cavite. Last Size 27 Action Radio Philippine Standard Time, detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman,
Gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay mga Sunday Edition sa Aksyon! Last size, 29 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita, Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Ginsakay sa India, mga oxygen tankers ang pungsod sa mga special express trains. Kadungan man sang pagpakitluoy sa pila ka mga hospital sa New Delhi para sa mas madamo pa nga supplies ng oxygen tankers. Pagagamiton ini agud buliga ng mga COVID-19 patients nga nabudayan maginhawa. Amat-amat na nga nagahuyang ang underfunded health system sa India bangod sa eksperyensyahan sini nga pagsaka sa coronavirus cases. Nagligad nga adlaw lamang nagka-record ini sang panibagong nga global record nga daily infections nga 332,730. Sa karon yara na sa 16 milyones ang COVID-19 cases na nasambit nga pungsod. Nagapangduha ini sa Estados Unidos. Na-record man sa India ang 2,760 ka nagkalamatay, 192,309 sa nakaligad nga 24 oras rason nga naglabot na sa 186,920 ang nagkalamatay sa COVID-19. Kag sa ato naman nga sports balita, liwat na naman nga nagpakitang gila si Warriors star Stephen Curry nga nakahimo sang 32 puntos agud pierdehon ang Denver Nuggets sa score nga 118-97. Nagsuporta man si Draymond Green nga naka-record sa 19 ka assist kag 12 ka rebounds. Sa karon bayaran na sang 30-30 record ang Warriors samtang uyat naman sang Nuggets ang 38-21 record. Agaw atensyon naman sa mga fans ang matchup sang duha ka MVP candidates nga Sunday Curry kag Nikola Jokic nga nakahimo naman sang 19 puntos. Last size 31, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karong adlaw Domingo, Abril 25, 2021. Antes ako magtakop mga ka-aksyon, hindi ko na mabasa ang inyo ginapang comment, pero ginagreet ko lang si di na ko tawagina. Miss Kelly Jelly, si Jack Pinonggan, si Ray Olaguer, si Tito Vinjesuelan, good morning man, nagapamati. Binong 70, Yen Gregas, Dads Aberia, Sir Noel Amar, kag Brillantes Gerson, Maria Teresa Hofelenia. Nip suli, hindi ko na mabasa. Si Jacqueline Martinez, masuli ba lang ang ngalan? Sorry, kasi hindi na may ngagaw basa. Kaya na kay ngagaw man join si Christine Menyes Villalobos. And happy birthday sa tanan yung may birthday subong adlaw. Kag of course, ang Aksyon Radio Bacolod, may community pantry subong adlaw, pero hindi tayo i-announce kundi end. Kaya para malikawan ang pagginuto. Okay, so keep safe. Kag stay healthy mga ka-aksyon, and God bless us all. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!